Sa number 7, isa ka van ang naglapaw sa PILA sa Banwasang Don Salvador Benedicto. 8 ang nasamaran. Makita sa video ang pagbulig sa isa ka nurse nga nakalabay sa area kung saan naglapaw ang van sa National Highway nga sakop sa Purok Talos sa Barangay Igmayaan, Banwasang Don Salvador Benedicto, Martes ang hapon. Sunod sa video uploader, papauli na sila sang iya malabyan ang among van. Samtang naghulat sa rescuer, wala na nagduwa-duwa nga magbulig ang iyaabyan nga si Christian Jade Diamante Requina, isa ka nurse nga nakabase sa Saudi Arabia. Nagwa sa investigasyon nga gikan sa family outing ang mga sakay sang van kag padulong na balik sa Bacolod City. Paglabot sang van sa blind curve sang Talos Road, nagmalfunction ang brakes sang salakyan, rason nga nag-awas ang van sa piakalin kag naglapaw sa pilas. Sakay sa van ang 60 anyos ka driver kag 17 ka mga pasahero, 8 diri sa ila mga minor de edad. Ang driver upod ang iyang pamilya kag mga paryente ang gikan sa isa ka resort sa Barangay Bunga sa DSB bangod ila gin-celebrate ang iyang 60th birthday. 8 ang nakaangkon sa mga pilas kag ilayon nga gindala sa ospital sa Bacolod City.